Ginaantisipar na sang Iloilo City Police Office kon ICPO nga posible nga magasaka ang kaso sang kinawatay kag iban pa nga mga krimen subong nga yara sa tion sang krisis ang bilog nga pungsod. Suno kay Police Colonel Wilbert Parilla, Officer in charge sang ICPO, subong nga nagatas ang presyo sang gatong kag mga nagapanguna nga balaklon, mas nangin mabudlay ang sitwasyon sa publiko kag posible nga tunaan pa sang mga krimen. Ginsiling ni Parilla nga agud malikawan ang pagtaas sang record sang krimen, magapatuman sang adjustment sa deployment ang mga pulis kag mas pasangkaron ang police visibility sa pila ka mga lugar diri sa syudad. Dugang paniya, kinahanglan nga mag-aligmat gid subong nga nagapadulong naman ang summer season kung sa diin kalabanan sa mga magpamilya o kung summer vacation kung sa diin kalabanan sa mga magpamilya nagalagaw-lagaw sa nagkalain-lain nga mga lugar nga isa man kadako nga oportunidad sa mga individual nga may tuyo nga magpangawat. This recent situation we have na tumakas yung gasolina at saka krudo. It also signify na halos lahat ng commodities natin tataas din. At ang unang maapektuhan talaga is yung mga ordinaryong kababayan natin. And we did not discount na posibleng tataas yung crimes against property. No? That's why, as early as now, there is already a directive from our higher headquarters to adjust, to adjust our deployment, more police presence in the area where possible crime will happen.